Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ito nagapanguna ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, bangkay sa lalaking nasapwan sa syudad sa Victorias, ginapatihan, ginbilin lang. Probinsya sa Iloilo, nagpapabilin, nagpapamuna sa may madamo ang kaso. Ang Iloilo, nagpapabilin, nagpapamuna sa may madamo ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa mga balita national, Philippine Red Cross nakarecord sa mas mataas nga positivity rate sa COVID-19 test. China magadonar sang dugang 400,000 ka doses sang bakuna kontra COVID-19. Maayong aga Bacolod, maayong aga Belugabahin sang Western Visayas. Karangadlaw, Lunes, Marso 8, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa niya. Welcome to the Yes, good morning na. Welcome mga ka-aksyon. Diri sa aton aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Good morning dira sa kay Remia Garcia, sa kay Gingging Arroyo, maayong agaman, tadan taga Barangay Pahanukoy. Sa kay Lawrence Hobson, dira sa Japan, ihado, maayong aga dira sa imo. Next year paniguro si Lawrence makapuli ay, no? Alex Montesa, good morning man. Josette Magua de los Reyes, good morning. Mary June Kayaw from Fernville, Pahanukoy, Bacolod City. Bukadamo sa mga taga Pahanukoy. Tete Huka, Tete Ngata, Kaya Ora, Action Boy, kay Dorel, hidlaw man ta kay, kay Titi Huka, Tete Ngata, no? Ay, kamusta to siya gali Action Boy? Kaya doon naglinog to sang last. Sa New Zealand. Ati, aram na siguro kay... Sir, kinaka-comment siya. Kamusta ang sitwasyon dalila balaha? Sa New Zealand, sa itong sang linog. Daw 7, pila taman daw tako basko man to, no? 7.1 pero later on daw gin panubo sa 6.9 bala mong not sure gid Action Boy. Binong 70, maayong agaman, Bebing Merly Rivera. Maayong aga. Sakay Mario Garcia. Good morning lang ko sa pamilya ko, tulog pa subong. Hindi sila kabati. Hindi sila kabati. Christine Benyes Villalobos, kay Angelo Anlap, from Anlap family and Divera family. No? Joval Trinidad, good morning man. Andy Ruffles from Okinawa, Japan. Yes, ohayo gozaimasu. Yes, bungol ang tingog, okay na? Bungol ko da, sa akon ang sulod ko da. Ginakuro kay Sila Nagoro. ka bago aton set up Action Boy. Mga may mga technical problem bala sometimes. Adjust pa tayo. Anyway, sige lang. Basta gina-improve gani. May mga adjustment gina. Yes. Importante, mahalaga at yes. masaya. Oo. Lelebet. Sa mahalaga at masaya. Lelebet Villanueva. Ay, by the way, happy International Women's Day. Yes. Thank you, Action Boy. Kagsatan ng mga kababainhan. Happy International Women's Day, mga kakasyon. Tingala ko nga daw ka woman gid si imo subong kay. Of course. Thank you. Charot lang. Nato naman din si ka naman, ano gani? Screenshot naman. Hindi na siya kay doon hadlok na siya sa akong daan. Judenia Sarmiento Puig Lazaro, may agaman. Risa Lee, kumari ko, good morning. Kita mo, Athea Kim Iriman, Robert Roma, of course, Milagros Morales, kay Jola Garcia. Good morning, mga sila ni Gingging Kag-aya sa Bulwangan, Hinubaan. Mga ina-blues ko ni. Ang isa pa kasi Jola, pa isa ko ni, si Gingging yan, na-blues ko ni. Si Aya yati, kung na-blues mo ang Iloy, kundi nga apo mo. Lolo, kagalindi. Papa Thags Pia, good morning man.
Follow mo? Yes. Sige, go. Joval Trinidad, good morning man sa imo dra, sir. Kay Eddie Lawus, mayong aga dra sa may Cane Town, Victorias. Kay Elvira Pada, good morning from CDO, Cagayan de Oro City. Good morning. Ay, ano to, Joy? Kay Clark Jomel Saligumba, good morning. Diding Antonilla, good morning man. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good beautiful afternoon, Action Boy and Miss Doors. We're here at the Mall of America in Minneapolis. May Hello, Mall of- Philippines. Dako pag naguro ay kay may Mall of Asia kita ba? Oo, ila yung Niya Mall of America. Larry Rico, good morning man. Nagapagapi sila sa kapihan ni Lani. Yes, Lani, may aga dire Lani Yes. Bi ang kapida kwan gid. Inablang nami gid bala ang aroma bala. Sang coffee. Kay Rochelle Torbela, good morning man. Kay Yoli Torta de la Peña Barbecue, mayong aga. Si Lola Turing, nagaupod sa aton kun Action Boy. Si Tita Lourdes, lantaw man. Kaya Sir Titihoka Titangata, okay lang kay ang the rest sang kusog nga linog ang epicenter mga 1,000 kilometers offshore. Di mayo kay mayo ila sitwasyon. Ronnie Villanueva, good morning. Ano ni? HMOM? HMOM Medical Specialty Center Talisay, especially sa iya asawa nga si Carol. God bless us all. Hindi si Carol Montoya. Alam mo na si Carol Montoya. mo na Ihada yan, ko na iya. Ihada. So, si Carol Villanueva Miss Carol Villanueva. Jovan Supe or Giovanni Supe. Good morning. Greet niya lang anak niya nga si Vanessa Supe. Happy birthday! Yes, Subo happy na. birthday, Vanessa! Gakaon na. Supe. Gakaon na siya. Gakaon na? Oh, kay birthday mo. Naga-monitor sila tanan Action Boy sa Montreal, Canada. Ay, katugali sila sa Canada. Sila sa Canada, Action Boy. Si Grace Supe na Ridia. Ara siya sa Tibor's. Tibor's place. Krisha Blas, good morning. Dito. Okay, kay Yudi Torta, ano ni? Dito nagadula ay kasad. Sige, salamat. Nagpanaog ko imo. Nagpanaog ko imo tingog sa radyo. Siling ni Lola Turing. Kay kagina kami mga technicalities kita. Amo naging kakas ng hagnan para hindi ka kapanaog tingog mo. Kasot. Angela Gayon Dato, good morning dra sa may Bangga Totong, Barangay Felisa, kabarangay ni Aksyonan. Kay JR Pelagio, good morning. Melissa Montinola, dra sa may Barangay Sagasa. Good morning sa inyo dra. Gemma Pontalan, Robert Roma sa S. Blaca from Isabela. Diding si Ray S. Blaca, galing nag-greet niya. Si Diding Antonilla, good morning man. Yes, sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa aton mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Detalye na sa aton mga balita lokal. Brutal nga ginpatay ay isa ka lalaki na sapuan sa kilid dalan sang Immaculada Street sa Cane Town Subdivision, Barangay 19A sa siyudad ng Victorias kahapon sang aga. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Victoria City Police Investigator Police Staff Sergeant Salde Duheno, las 6:30 kahapon sang aga sa masapuan ng biktima nga nagahapa, naputos sang habol ang lawas kag plastic ang ulo kag napalibutan sang packing tape. Ginhigtan man ang tiil kag butkon sini kag ginutdan sang duha ka dulunggan. Suno pa kay Duheno, may pilas ang biktima sa likod siya ulo, apang wala pa may buluan kung igo sang tiro o kung buno. Ini ang nakasuksok sang itong nga bayo, kombinasyon nga blue kag gray nga short kag wala sang tsinelas. May tatuman ini sa tuong nga baga nga HGL kag tribal design sa tuong nga dughan. Sa ibabaw sa sining lawas, may nakabutang man nga placard nga may nasulat, I love drugs. May nasulat man nga ngalan sang babae kaya nagpaandam nga ikaw na ang susunod.
Nagpakabay si Duheno nga hindi pa ipalayag ang ngalan sa babae para sa iya man sini nga seguridad. Nagapati si Duheno aginbilin na sa lugar ang biktima sa karon ng bangkay nahaya sa morgue sang Funeraria de Victoria sa Dalan Usmeña, Victoria City. Patay ang 37 anyos nga lalaki sang ginbuno sa Purok Kabangahan, Barangay Bantayan, Syudad sang Kabankalan sa tong Sabado sang gabi. Ang biktima ang ginkilala kay George Alfonso, samtang suspect ang ginkilala naman kay Edgar Halapa, 30 anyos, lunsay nagapuyo sa amuman nga barangay. Base sa investigasyon sa Kabankalan PNP, ang biktima kag suspect upod ang iban nga abyan ang nagainom sa makahulubog nga ilimon sang ungkaton ni Halapa. Ang inaway nila ni Alfonso nga among rason sang pagpamuno. Nakaangkon sang pila sa dughan ng biktima kag ginihagaw padala sa hospital. Apang ini ang gindeklarar nga patay sang attending physician. Nagpalagi ang suspect pagkatapos nahimo ang krimen. Ginabulong naman kaon sa ospital ang isa ka lalaki sang ginluthang dira sa sitio Mercel, Barangay Kansalungon, Banwa sang Isabela sa tong Sabado sang gabi. Ang ining biktima kilala kay Ray Delgado, legal sa Pangindaron, may live-in partner. Samtang ang mga sospitsado ginkilala nga sanday Jofel Carpio kag Morito Familiar, tanan pumuluyo sa amuman nga barangay. Ang investigasyon sang Isabela PNP nagapakita nga nagalakat pa uli ang biktima sang ginluthang sa mga sospitsado igo sa nagkalain nga bahin sa lawas. Sa karon pa ang investigasyon sa otoridad sa motibo sa amo nga krimen. Pilaso naman ang mag-live-in partner matapos aksidente nga nagbunggo ang ilang motorsiklo sa Toyota Innova kahapon sang hapon sa Bangga-Aquina Village, Araneta Highway, Barangay Tangob, Syudad sang Bacolod. Ang mga biktima amo sanday Thomas Hedalanga, 28 anyos, kag Beverly Pilongo, 26 anyos, lunsay residente sang Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Staff Sergeant Rodan Villa, traffic investigator sa Police Station 8, sakay sa motorsiklo ang mabiktima halin sa norte padulong-kutan sa sur nga direksyon sang aksidente nga nagbunggo sa Innova ang ginamaneho ni Cheryl Ann Euro. Sa mga insidente nakaangkon sang pila sa kalawasan sa Hedalanga kag Pilongo kag karon ginabulong sa South Bacolod General Hospital. Samtang nagpatiga naman sang sorpresa nga inspeksyon makatapos ang Negros Occidental Provincial Internal Affairs Service sa pila ka mga police stations kay iban pa nga duty personnel nga nahamtang sa mga dalanon sa siyudad sa Bacolod kahapon nga adlaw Domingo. Sunod kay Police Chief Master Sergeant Rami Bando, tuyo sa ilang ahensya nga ipatuman ang pag-monitor sang naka-duty nga mga kapulisan, paglantaw sang uniforme sang mga pulis kapag pagchekyar sa ila sini nga mga issued firearms. Naghatag man sila sa panumdum sa mga pulis kag ginabisuhan ang mga ini nga mangin alerto sa tanan nga tion. Ginahanda na sa kapulisan ang mga dokumento sa pagpasaka sa kaso nga paghupot kag pagbaligya sa ilegal nga droga bato kay William Chris Sibonga, 33 anyos, ang Purok Mapinalanggaon, Barangay 35, Syudad sang Bacolod. Si Sibonga nadakpan nagliga niya gabi sa otoridad sa buy-bust operation sa Purok Mapinalanggaon, Barangay 35 sa amuman nga syudad. Sunod kay Police Major Ramel Sarona, ang hepe sang Police Station 1, naaktuhan sang kapulisan si Sibonga nga nagabaligya sang ilegal nga droga sagwa sang iya puloy. Na-recover kay Sibonga ang 11 ka transparent plastic sachet sang ginasuspetsuhan shabu. Si Sibonga ang preso karon sa custodial facility sang Police Station 1. Nakarecord naman sang dugang 57 ka kumpirmado nga kaso sang COVID-19 ang Western Visayas kahapon nga adlaw Domingo. May pinakadamong ang record sa manibago nga kaso ang probinsya sang Iloilo nga may 22. Nadugangan man sang siyam ka mga bago nga kaso sang COVID-19 ang probinsya sang Guimaras kag Negros Occidental. 8 naman ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 nga nagdugang sa siyudad sang Iloilo, 6 sa probinsya sa Aklan kag 3 sa siyudad sang Bacolod. Wala naman sang bago nga kaso sang COVID-19 ang probinsya sang Capiz kag Antique. Nakarecord mo ng Western Visayas ang 11 ka mga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 23,323. Wala man sa narecord nga napatay bangod sa mga balatian kahapon nga adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:19. Philippine Red Cross nakarecord sa mas mataas nga positivity rate sa COVID-19 test. Samtang China magadonar sang dugang nga 400,000 ka doses ang bakuna kontra COVID-19. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Bakit kailangang magpabakuna?
Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization. Yes, good morning Nadra sa kay Maria Luisa Luing Melos. Good morning. Sa kay Homa Numero, kag kay bro ko Jose Vicente Estimar, maayong agagid, no? Sa kay Kelly Jelly, Happy Monday Philippines, no? Refuela, Dialagdo, Nagor, Apil, kag Toreno family sa Marangay Pandanon, DSB. Kag kay Mr. Beboy Villasor sa CMO Sectoral. Nag-send sa 50 stars. Salamat gid, Ma'am Kelly Jelly. Thank you, Miss Kelly Jelly. Si Rodeline Alvarez Bayabado, Aksyon Boy, wala ta pa na nabasa kay Ina. Happy birthday! Kay web sa ka-send stars. Ako na sa star. Joke lang. Joke. Good morning. Greet ko lang gali ang papa niya. Kuno si Eddie Alvarez Sr. Happy birthday! Yes! Sa Happy barangay birthday. Kabagnaan, La Castellana. Yes. Happy birthday! Sige. Ricky Cortez, good morning man. Kag kay ABC President Ed Preguabla sa may Isabela, may agaman. Guillermo Clarito, upod ang pumuluyo sang Barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra. Ini si Guillermo Clarito gimo sa liwat nagaupod sa inyo. Ay, bong. Grabe siya, no? Bong level. Ano siya, pwerte nga, level 10. Jose Grioli Tansinco Gayona. Okay. Si Yuli, guro niya. Good morning da sa imo, amigo. Great silang kuno ang grupo sa Nuseco, no? Sige. Si Yoli ne, guro amigo ko niya. Yoli Gayona. Saga, Rosalina Arellano Espadero. Kay Bia Jonathan, good morning dira sa imo. Ay, ala, birthday subong ni Aksyon Boy, Regent Tan Villalon. Yes, happy birthday. Regent, kanta ka ganit, go. Happy birthday to you. Wow, very special. Very special. Happy birthday, Regent. Sabi mo lang, Alin kay Dennis Richard Tibor Roma. Perfect. Roland Octavio, good morning man. Sige, kay Filinora Oliveros, watching live sa Barangay Robles, La Castellana. Donna Navarte Macario, kag kay ari na si ihada ko, Carol Montoya. Good morning. Good morning, Miss Carol. Sally De Sousa sa Sam Village. Good morning. Yes. Ano ni? Maricel Bes Amarande. Marande. Good morning sa imo. Kay Roger Florence, Russell Gomez. Doon ka pa maligan siya, blapaho mo. Ano man? Sino?
Sino? Si Maricel. Ah. Alam dahil i-check ko later. Kaya dumduman ko doon nagamangkot ko ni sa iya sang kilo sang paho. Ay, galing Tawag ka? ko naka-reply ko to sa iya. Hindi, basi may nakautang ka na pakbayan. Nakalai. Gin-prepare sa mga adlaw sa International Women's Day. Nangutang sa paho. Yung sang Leo Talaban, good morning, man. Remar Haliasgo, good morning. Dara sa may Sitio Lupa. Lupa. Barangay. Ha? Sitio Lupa. Lupa. Barangay La Castellana. Sag-ang. Barangay La Castellana. Barangay Sag-ang La Castellana. Di nga na karon ni Mayor may karon nga lang sila na gini mo ulang barangay. Naman kami sa Facebook. Like ko naman siya sa akong mga post. Kami ako sa post niya, manghimos ko na sa balay, tis ko maglagaw. Kalay. Pero at least ang lagaw niya, ga-promote sa tourism sa La Castellana. Perfect. Joseph Pacifico, good morning, Mandra sa may puso'y kapihan San Enrique, kay Rosalinda Buenafe, Leti Cerveza, Bogs Fernandez, Jomar Halipa, kag Jonald Garcia. Kay Terry Simpronyong, good morning. Ang manok nga pink, ara na, good morning. Wala na ko no. Halang namin yun ni Gurong nga si RR. OMG, manok ka pink reveal. Na-reveal na ang manok ka pink. Nagsalagid sa move si Alex Montez Action Boy. Miss Kelly Jelly, good morning ko. Good morning ko. Welcome ko na Action Boy. Thank you. Give me one, Miss Kelly Jelly. Sa stars, 50 stars. Yeah, si Sir Noel Amar, star sender naman siya Action Boy. Good morning man kaya sa friend niya kuno si Ma'am Vanessa Mayo. Sheila Alagos, good morning. Christ Carrie Paul Javier Tanatan, good morning sa imo, sir. Sige Action Boy, araw may greet ka pa isa. Belia Escamilla, no? Good morning. Arenda sa Barangay Granada, Cherito Heights, no? Humble ni Dennis, now I know. Congratulations, Congratulations, Dennis, for knowing. For knowing the pink the chicken. person behind the pink chicken. Sige. Manok mo pink. Kasaban. Gaga. Sadya lang, no? Sige. Butch Choi. Choy. Butch Choi. Butch Choi. Sige. Standby na sa mga balita national. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28. Detalya na sa aton mga balita national. Nakarecord sa mas mataas nga positivity rate sa COVID-19 sa confirmatory test ang Philippine Red Cross sa linbulan sang Pebrero. Suno kay Dr. Pauline Ubial, ang head sang PRC Molecular Laboratories, naglambot sa 7.11% ang positivity rate sa laboratorio sang PRC halin Pebrero 11 tungtong subong nga bulan sang Marso kung ikumparar sa tung bulan sang Disyembre kag Enero, ngayara lamang sa 2.4%. Ang PRC ang nagapadala sa masobra 400 mga samples sa Philippine Genome Center para sa sequencing. Kadakita ang pagsaka sang kadamuon sang kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga mag-donate pa sang 400,000 ka doses sang bakuna sa Pilipinas ug China. Sa iya hinunanon sa inaugurasyon sang duha ka school building sa Valenzuela City, ginpahayag sang presidente nga mangin 1 ka milyon ka doses sang bakuna ang donasyon sang China sa pungsod. Madumduman nga mismo si Duterte ang nag-abi-abi sa 600,000 ka doses sang bakuna nga himo sang Sinovac sang China sadto nakaligad nga Domingo. Wala man ginmensyonar sang presidente ang brand sang 400,000 ka doses sang bakuna nga natala na igahatag sang China. Apang liwat ginpahayag sang presidente nga luyag niya nga bakuna sa iya
ang bakuna sa Sinopharm sa China. Ginmensyonan man sa presidente nga ang 487,200 ka doses sang bakuna nga himo sa AstraZeneca ang donasyon naman sa World Health Organization nga nagasiguro nga makakuha sang bakuna bisan ang mapigado nga pungsod. Nagabot sa Ninoy International Airport Terminal 3 ang dugang nga 38,400 ka doses ng bakuna nga himo sang AstraZeneca nga gindonar sa pungsod Pilipinas. Ini ikaduha nga batch ang AstraZeneca vaccine gikan sa COVAX facility nga gindala sa Pilipinas. Ang ikatatlo nga batch ng bakuna ang gindonar sa pungsod Pilipinas. Ang mga bakuna ang gindala sa Department of Health Cold Storage Facility sa siyudad sang Marikina. Mag-aabot naman sa pungsod Pilipinas sa ikatatlo nga semana sa bulan sang Marso ang 1.4 milyones ka doses ng COVID-19 vaccine gikan sa Sinovac Biotech Incorporated. Sunod kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nagbakal sang 1 milyon ka doses ng bakuna kontra COVID-19 ng gobyerno nasyonal sa Sinovac kag maghahatag man sang dugang nga 400,000 ka doses ng bakuna ang pungsod China sa Pilipinas. Sa kabilugan 1.4 milyones ka doses ng bakuna ang dungan nga mag-aabot sa Marso 21, 2021. Naibaluan nga una na nga nagdonar sang 600,000 ka doses ng COVID-19 vaccine ng Sinovac sa pungsod China sa Pilipinas nagligad nga semana. Nagsugot na ang Moderna Incorporated nga mag-supply sang 13 milyones ka doses ng COVID-19 vaccine sa gobyerno nasyonal sa Pilipinas. Ginalauman nga magasugod ang delivery sa bakuna sa ikatatlo nga quarter sang 2021. Iga proseso na sa kompanya ang mga dokumento kinanglanon antes pang natala nga pagdulong sa supply sa bakuna sa pungsod. Magadiyon man sa isa ka panibagong nga kontrata ang Moderna Incorporated, gobyerno nasyonal sa Pilipinas kag pribado nga sektor sa pagbakal sang dugang nga 7 milyones ka doses sa bakuna. Sunod naman sa Food and Drug Administration, mahimo na maka-apply ang Moderna para sa emergency use sa masunod nga semana. Kag sa katapusan nga balita national, ginakabalaka ni House Committee on Ways and Means Chairman kag Albay Representative Joey Salceda ang madasig nga pagtaas sa presyo sa mga balaklon. Suno kay Salceda nga isa man ka ekonomista, hindi na mahimo nga sa karon ang monetary o regulatory controls. Suno sa mamalidha kinahanglan nga masolusyonan gilayon ang kakulangan sa supply sa karne sang baboy. Pathag sini kon ang problema ang food supply mabatsyagan sa ibang nga produkto, ang epekto sini bangod ang pagkaon among most basic inputs sa labor. Pahayag ini sang ekonomista nga mamalidha kasunod sang paglabot sa 4.7% ang year-on-year February inflation rate sang pungsod sa diin ang ginatulo nga rason amo ang mga nakaligad nga bagyo, pagnubo sang supply sang karne sang baboy bangod sa African swine fever kag mataas nga presyo sang petrolyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Kag sa aton mga ka-aksyon, D3 Bio ang pinakabag-o garantisado kag epektibo Happy birthday anay kay Luis Bandoquillo Jr. Sa karon nga adlaw March 8 halin sa kay Mary Grace Bandoquillo Alave. Sige, saan ba na kita sa Action Report second portion upod kay Action Fred Salanga, balikay kita sa Action Balita Morning Edition upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio!